Sa Balita Entertainment, Jong Hilario ginanunsyong pagbusong sa iya long-time partner. Samtang sa Balita Espesyal, aton padayunon nga istoryahan ang mga tradisyon kagawi sa nagkalain-lain nga kultura sa iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, bagay aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon ni adlaw Sabado, Nobyembre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang mag-apekto karon ako nag-apekto sa eastern section sang northern Luzon, samtang ang easterly sa nag-apekto naman sa bugos nga Pilipinas. Ang Eastern Visayas sa maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob, samtang ang Western Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro, ang maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan kag lapta man nga pag-ulan bangod sang easterlies. Kasarangan tubdo mabaskog nga hangin naman gikan sa nasidlangan, panakatunda nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga Visayas. Ang temperatura matyaga naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:49 kainas ang aga, magatunod naman karon las 5:23 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning! Sa liwat sa aton mga ka-aksyon, welcome na sa Aksyon Balita Morning Edition. Wow, bongga. Hindi kaya naka-black blue na siya yan, no? It's Navy navy blue. Oh, navy blue. Naman. Hindi kay nobyo mo, taga-navy, hindi? Hindi Hindi man. Hindi Grabe, yun lang ang pang hindi. Hambal. Kadlaw ko sa comment ni Sir Alex Monteza. Himulbulin nyo ang balita, Papa Boy. Himulbul. Dumanok. Sakay, Jeanette Dilino, maing aga dira sa imo sa Handumanan District Jail. No? Sakay, Cory Vidaha, good morning man. Alex Fuentes, mga Alex Nislao, Alex Isa Monteza, Isaya Fuentes. Oo. Na? Jasmine Roldan Ravelio, Morning Action Radio from Barangay 20. Good morning, Jasmine. Marilo Travilla Catinoy, kag good luck sa kapistahan nga pagkakantuan mo. Sabi mo kanto nga pistaw. Ito makakadlaw na ni Sir Monteza. Hindi ko nga pistaw kanto man. Good luck, gidya ko mo sa kapistahan nga kantuan. Mga man, how? Nga hapon pa niya kalantuan mo pista to. Why man pista actually kay why man piya kwanso mo. Wala dayon ang mga fiesta canceled. Sige. Kaya Flora May Bakuli Mirasol, good morning man. Elizabeth Casuyon, kag kay Teresa Pedrosa, hello, good morning. And of course, Maninoy Jan Chong, kag naging munuan ko gali sa isa ko ka Maninoy. Habang wala ko na siya kuno ginag-greet. Maninoy Captain Joseph Katunina, good morning. Dira sa EB Magalona. Nagpusla na sila ni Captain Wilfredo Binuman. Correct. Hambalya, iba na ka Maninoy. Yung ginag-greet mo, kuya, wala ko kuya ginag-greet. Tidaloon na si Captain Junji Liba. Kag Major Romeo Vargas dira sa Himamaylan City. Thank you so much. Okay. Sakay Brando Bongcalon, good morning man, kag sa pamilya Bongcalon. Ang kilala ko ang pamilya Bongcalon dira sa Para sa Bago City, sa Para 1 sa Bago City. Good morning dira, no? Sakay dugay na ko kitanay ni sang mga friends ko da kay Remia Bongcalon, Kalayo, kay abi Nick mo sang Bongcalon, bago mo. layo abi sang bago mo, no? Joy, good morning man. Kanami sang aritos mo kuno Action Eden. Yes, it's a tale. Sang amo ni Sudan kagabi, ginutod ko. Tilapia. Hindi, pakta ko ano. Tilapia. Dalumpani nga. Dalumpani. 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 Sala pa. Amo na ginauna nagsulod sa akon nga, no? Sala pa. Ikaw siyang dalumpani. Oo. Ay, Perfect. Mary Jane De La Torre, good morning man sa imo. Sakay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning Rose, may aga kag kay Teresa Linaha Kayaw. No, Jen Buerom, good morning man. Kag sa mga kaupdanan ko sa Parole and Probation Office sa Volunteer Probation Aid sa number 1, good morning sa inyo kag
may kuan kami mo, may ara kami nga, although nga, kuan lang ni siya do, medyo controlled man. Pero may ara kami mga activity man niya. Sige, amon activity niya. Wow, bongga. Sige na sa para sa mga utod daton nga mga under probation, mga parolees, nan. Sige. Greet tak nung lola ni Joy. Ay, mabalaw si Hello, Lola ni Joy. Maria Cecilia Jimenez. Good morning, man. Standby na sa aton duga mga balita lokal sa Action Balita Morning Edition. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal, ginpanugutan na ni Governor Eugenio Bong Lacson ang liwat nga pagbaton sa mga locally stranded individuals gikan sa Cebu sa bulan sang Disyembre. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ginpanugutan sa gobernador ang pangabay sa mga airlines kag shipping companies nga makabiyahe. Naibuluan para sa air travel, isa lang ka-flight kada semana ang mapatigayon sa kada airlines, kundi may biyahe ang Cebu Pacific kada Martes nga adlaw, Miyerkules naman ang Air Asia, samtang Biyernes ang Philippine Airlines. Ginpahayag naman ni Diaz nga nagpangabay ang mga frontliners nga na-assign sa airport kag seaports nga magpatigayon sang moratorium sa Disyembre 24 kag 25. Sunod kay Diaz, 199 gid lamang ang maximum nga pasahero nga masakay sa kada airline, samtang 150 naman sa mga barko. Magapagiangot naman sila sa mga local government units agud masugat ang ilang mga residente kag madulong sa mga quarantine facilities nga ila ginpreparar. Padayon man ang education campaign sang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod angod sa implementasyon sang Face Shield Ordinance. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Jolingo, ginpakamaayon nila nga edukahon kag hatagan lamang sang warning ang mga individual nga nagapasaway bangod madamo sa gihapon ang wala makahibalo angod sa ginapatuman nga kasuguan. Dugang pa ni Jolingo, ila man nga ginhatagan konsiderasyon kag ginapaintyende ang pila ka mga persona nga nagasukso sang face shield apang wala nagasanto sa insakto nga requirement tukod katunga lamang sa nawong ang matabunan. Sa pihak nga bahin ginkalipay man sini ang amat-amat nga pagkoopera sa publiko sa social distancing kag face mask ordinance ng syudad sa diin pila na lamang ka mga individual ang ila madagpan nga nagabayular ilabi na sa bahin sang downtown area. Kaya information dissemination lang kami kay kabalo ka kadamo kulang-kulang pa ang informasyon sa parte sa pisil sa mga pumuloyo. Hindi taman na mas stricto gidayon ang pumuloyo kay kadamo sang wala gid kabalo pa. Igiamon pa ikindi sa tawo nga mapisil gid. Na consider na lang namon ni blang daw damol ni bala nga daw lata sa ilong. Amo na ang aton na konsiderar ta na sila gina-inform ta na sila mayo. Si Task Force Action Officer Wilfredo Jolingo. Ginklaro naman ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI Executive Director Frank Carbon nga hindi pa prioridad sa karon sa ilahanay ang ginapatuman sa siyudad nga curfew regulation. Sunod kay Carbon, mayoriya sa ilang mga miyembro ang nagdesisyon nga magtutok sa pang-adlaw-adlaw nga negosyo bangod wala man sila sang lauman nga mga customer sa gabi nga operasyon sa baylo kapirdihan lamang ang ila paabuton. Sa piyak, sinigalaom si Carbon nga maprubahan sang National IATF ang apilar sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga ma-downgrade ang community quarantine status sa siyudad sa bulan sa Disyembre agud nga maghalugman ang ginapatuman nga mga regulasyon. Honestly, though, we're not very keen with curfew yet. Kay ang effect niya subong is very minimal sa amon sales. Ang night business, except those businesses nga ang ilaya negosyo panggabi man yan. Ang balaan mo man agoro daw ilindan, karap, na. Pero commonly, the night business namon is hindi pagintamaan ka dako. Si Frank Carbon sa MBCCI. Naglabot naman sa 19,423 ang kabiliugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 64 ka bag-o nga kaso. Sa records ng DOH-6, pinakadabong nga bag-o nga kaso na record sa Iloilo Province nga may 15, Negros Occidental nga may 15 man, Bacolod City nga may 13, Aklan nga may 11,
kag Iloilo City nga may 8. Samtang ginanunsyo man sa DOH-6 ang dugang nga 75 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,134 kag 3 bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 553. Ang Western Visayas may 1,736 ka aktibo nga kaso sang nasambit nga masakit. Sa ibang banaton nga balita lokal, gindangop naman sa Aksyon Radio sa isa ka 52 anyos nga lalaki ang natabo nga ginaligar pagkastigo sa iya sang konsihal sa Banwa sang Moises Padilla. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ruperto Capistrano nga ginkastigo siya ni Konsihal Fred Bangkaya sa aligasyon nga ginpakahuyan ang iya asawa nga kapitan sa Barangay Magalion Cadre sa nasambit nga Banwa. Suno kay Capistrano, antes pa natabo ang pagkastigo, ginistorya sang iya asawa ang kapitan, angot sa gindaligar pagpalapta sini sa impormasyon sa natabo nga pagpaswab test sini, kag didto may natabo nga pagsabtanay nga nagresulta sa pagpaandam sang kapitan nga mapatawag sang pulis. Pila ka minuto sa natabo, sang natabo ang pagsabtanay sang kapitan kag sang asawa ni Capistrano, naglakat naman si Capistrano agud yung tanay nga magsugat siya bata nga naghampang sang basketball, apang iya namatian si Bangkaya nga nagapamangkot angot sa natabo ang ginaligar pagpakahuya sa iya asawa. Nagpalapit si Capistrano sa kay Bangkaya agud yung tanay istoryahan sa matawhay ang natabo, apang ginaligar nagpamuwersa ang konsehal kag didto na natabo ang pagkastigo. Bangod sa natabo, ginpasiguro ni Capistrano nga ipalambot sini sa DILG ang natabo sa iya kay sa iya nga asawa sa tuyo nga maangkon ang hustisya. Apektado man ang presyo ng agricultural products sa Negros Occidental bangod sa pila ka bagyo nga naglabay sa Pilipinas, ilabi na sa Luzon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino nga bangod ini sa pila ka produkto nga wala sa produksyon diri sa Negros Occidental kag didto pa ginabakal sa Northern Luzon nga naapektuhan sang bagyo. Samtang wala ginadula ni Masculino ang issue sa hoarding sang produkto bangod nga sa ila record masami nga nagasaka ang demand pag abot sang sining nga mga binulan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Mga ka-aksyon, tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa barangay. Good morning na sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala kag ginakuha niya, ginatamyaw niya man ang Rivera kag Gamala family sang barangay Inayawan, Kawayan. No? Eduardo Trinilla sa kay Vanessa Mayo. Gina-greet niya ang iyang brother niya si Bitoy. Ano po sila ni Michael Bay? Si Bitoy, happy birthday! Bitoy, happy birthday sa imo from Midwest, Minnesota. Halin sa kay Vanessa May. Abi ko mamba, grabe si Midwest, Minnesota, gin-greet yan. Ma-Earl Primo de la Cruz from Kingdom of Saudi Arabia. Elizabeth Casuyon, ginagreet nila si Papa Noy, si Roy Badilla, nga, ano naman? Sige, anyway. Lala, good morning man sa imo sa China ni saya, Beijing, China. Yes. Isa man sa mga lugar nga gina-recommend ko sa inyo next on Dorel nga Nakadwa travel na. goal nyo. Oo. Travel goal nyo, Beijing. Sa ano lang kami danaya? LP. Di nang Sa LP. di nang LP. Likod punta tayo. Likod punta tay. Elizabeth Casuyon, birthday action boy. Birthday ni Gurong ina-greet niya, no? Evelyn ni Pumoseno, kag good morning man sa imo. Sige, action Eden. Of course, Sir Michael June Season. Good morning. Greet niyo lang ko na Season Clan. Cheryl, Pamela, MM, Noridel. Salamat. Monitor always from Chatu, Elise, Paranaque. Thank you so much. Of course, Ma'am Kelly Jelly sa USA. Good morning. Happy Saturday, Derico, no? Stay safe, everyone. Greet niyo lang all Salvadorians and to Mr. B-Boy Villasor. And, sino ito ka nang inasugpon mo na? Ang ano? Ay, abi ko may inasugpon ka pa diyo. Wala ko tayo may Ako na no, Mr. B-Boy. Ate, ako lang Lain to nasugpon ya. Sino to? Manina Jerry, good morning. Sa lain to ya. Sa kay Kwan to ya, sa kay gali, Engineer Felix Villatura to ya. Hindi pwede yan masumano lang kuya. Mag-greet lang kayo sa Maninoy kuya. Kay Homa Lumena, may aga. Jen Oiseser, good morning man. Sa kay Kwan to ya, Ophelia Arcebla, sa Isabela. Na kay si Ophelia Arce, ginag-greet niya na permi si Engineer Felix Villatura sang Silver Dragon. Correct. Nakaran sugpon. Hindi unahon ko gidya. May Cautivar Duhenyo, good morning man sa imo. Ang tanan nga personal naman sa Philippine Coast Guard, Northern Negros Substation, Hinubaan. Good morning dira sa inyo, no? Yes. Kay may ara. Sa kay Mayor dira, good morning, Mayor Estrao. Ernesto Estrao sa Banwa sa Hinubaan. Damot na listeners sa Hinubaan, no? So Yes. ginatamyaw nato ng tanan nga mga taga Hinubaan. Tanan nga taga Kawayan, tanan nga taga Himamaylan. Good morning sa good morning sa tanan except sa hindi ta listener. Kaya paano na sila karang kabati? So hindi sa kabati sa good morning. Correct. Sa kay Leonor Casiple, good morning kuno Salvadorians from Canada. Canada. Damo mga taga doon Salvador Benedicto nga Na kuan, taga no? Canada. Okay, no? Kaya si Canada ni si Kuan, si Leonor Casiple. Si Kelly Jelia, USA. Taga doon Salvador Benedicto man. Kaya ginagawa kuan niya man, ginatamyo man ang Salvadorians. Grabe no? Damo Kung tagaan ka kay gayon na action boy, makadto sa ibang nga country din ka makadto. Karon na sabton ta ka. Sa din ko biman, gusto ko tani sa mga holy land lang. Nadra ko namin gusto no. ko na kay- Dali ka to ka maharlik ka, gid siya. No? Sige lang. Kaya mo na, ikaw Kaya pa. ko na, ha? Boy Duran. Standby sa mga balita lokal, balita national. Ilang bagyo man ang dumaan,
tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best. Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Sa ato naman mga ka-action bala para Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang The Morning Edition. sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita nasyonal. Nagkuha na sang clearance ay kaduha nga COVID-19 vaccine candidate nga gin-develop sang Chinese firm sa Vaccine Expert Panel sa Pilipinas para magapatigayon sang clinical trials. Sunod kay Dr. Jaime Montoya sa Philippine Council for Health Research, ang Clover Biopharma sang China ang na-clear na sang VEP sa tuong Nobyembre 20 kag ini ay kaduha nga Chinese firm nga nakahimo pagkatapos sang Sinovac. Dunga pa ni Montoya, ginpaidalom na sa karon sa Ethics Board Review ang vaccine kag kun makumpleto na ang mga impormasyon, mahimo na nga makaumpisa ang clinical trials sa katapusan sang Disyembre o kun sa Enero tuig 2021. Makakuha naman ang Pilipinas ng 2.6 milyones ka shots ng potential COVID-19 vaccine nga gin-develop sang AstraZeneca sa idalom sang unang nga supply deal sang pungsod para sa coronavirus vaccine. Sunod kay Jose Concepcion, business advisor nga tiglawas sang pribado nga sektor, ang supply ang bayaran sang pribado nga sektor nga target makabakuna sa masobra 1 ka milyon ka Pinoy matapos nga ang vaccine sang AstraZeneca naga-require sang 2 ka dose. Sunod naman kay Vaccine Czar Carlito Galvez, ang otoridad nagapakignegosyar man sa AstraZeneca para sa pagbakal sang dugang nga 1 ka milyon nga dose sang vaccine. Ginpermahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 7 ka mga layi nga nagapa-upgrade sa mga ospital sa pungsod. Ang layi nga nagapa-increase sa bed capacity kag pag-upgrade sa mga pasilidad kag serbisyo sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo City gikan sa 425 mahimo ini nga 700 bed capacity. Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center sa Las Piñas gikan sa 200 mangin 500 bed capacity. Cagayan Valley Medical Center sa Tuguegarao City gikan sa 500 bed mangin 1,000 bed capacity na. Kag Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City gikan sa 500 bed mangin 1,000 bed capacity na. Permado man sang presidente ang laying nga nagapa-expand sa serbisyo sang Malita District Hospital sa Davao Occidental kag pag-upgrade sa Siargao District Hospital sa Dapa, Surigao del Norte. Ang layi nga nagatukod naman sang Bicol Women's and Children's Hospital sa Pamplona, Camarines Sur ang permado naman sang presidente. Ginapa-increase kag na-upgrade sang gobyerno ang health facility sa pungsod agud papaskugon ang kapasidad sa pagpag-away batok sa coronavirus disease 2019. Ginpahay naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ang interagency panel nga naga-review sang anti-drug police operations mahimo nga madelay nga makapagwa sang initial report sa bulan sang Nobyembre nga deadline bangod sa pila ka bagyo nga nag-apekto sa pungsod. Sunod kay Guevara, ginadraft pa sang review panel ang initial reports matapos nga naapektuhan sang pila ka adlaw ang ilang nga nagatrabaho bangod sa kalamidad kag mahimo sa bulan na sang Disyembre makapasa. Sa ribaloan, ang Department of Justice amo nagapanguna sa panel sang madamo nga ahensya sang gobyerno lakip na ang law enforcement units sa pag-review sang 5,655 ka anti-drug operations nga nagresulta sa kamatayon sa mga subject sa operasyon. Samtang convict o kung ginpamatmatan sa Quezon City Court ang mag-asawa nga Benito kag Wilma Tiamson sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention. Sa desisyon sa Quezon City Regional Trial Court Branch 216, ang mag-asawa nga ginapatian top official sa Communist Party of the Philippines ang guilty sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention kag ginpamatmatan sang reclusion perpetua kung tubtob 40 ka tuig nga pagkabilanggo. Ang mag-asawa nga Tiamson ginmanduan nga magbayad sa complainant. Naging kilala kay Lieutenant Abraham Calaro Casis sang 75,000 pesos bilang moral damages, 75,000 pesos para sa civil indemnity, kag 75,000 pesos para sa exemplary damages. Ang mga kaso ang ginalinan sini sa 1988 sa din 4 ka soldado
ang gin-hostage ang communist group sa sulod sang malapit 2 ka bulan. Ang mga kaso ang ginpasaka sa korte sa tong 1990 apang ang mag-asawa nga Chamso nadakpan kay pedalom sa arraignment sa tong 2014 lamang. Ang mag-asawa ang ginmatmatan base man sa testimonya ni Casis nga isa sa 4 ka soldado ang kidnap kay hostage sa mga miyembro sang NPA sa probinsya sang Quezon sa sulod sang 75 ka adlaw. Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan naman sa Department of Information and Communications Technology ang masobra 2,000 ka telecommunications company applications para magtukod sang cell towers. Sa meeting sa House Committee on Information and Communications Technology, ginpahayag ni Attorney Omar Sana sang DICT nga may 700 ka permits pa ang pending sa karon. Ginamonitor man sang DICT ang monthly tower building applications kay nagapakig-angot sa telecommunications company kung paano mapadasig ang proseso sa applications ng permit. Sa atong Agosto, ginpaandaman sa Malacanang ang local government units nga mayara sila sang 3 ka adlaw agod aktuhan ang aplikasyon sang telecommunication company sa pagtukod sang cell towers. Action Audio Philippine Standard Time, las 7:27. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacol. Sige, good morning dra kay Eden. To kaya mo. Good morning, Den! Oximer. First time ko kayo lahat nakita. Guwapa. Antay lang ko mabunutan. Nag-join sa guro sa aton nga SAP. Yes, later. Waita sa join sa SAP. Tara, ako naman bali, Waya. Nancy, Papati ka naman Kelly Jelly, yes, aksyon. Ka-aksyon. Kami ni nang Leonor Kasiple, taga dira sa DSB. Okay. Sa atong tayo sa Canada, si Leonor. Oo. Kaya si Kelly Jelly, taga DSB giman sila. Siling na Marilo Tanaman sa Libertad kag downtown kuno hapon ara dadamo ula ga mask. Ay, mga kaksyon. Calling City Legal Office kag Task Force Disiplina kanto nyo da. Danilo Francisco, tamyaw niya lang ang mapod niya sa balay sumo kag Leyang adlaw daw wala pagana magbugtaw. Barangay Bakong, Bago City. Jesselyn Andrada Tiangson from Mansilingan. Yes. Hil Javier. Good morning, man. Sa kay Doy Yanong dira, good morning kay Doy Yanong sa siyudad Sambago, alin kay Binong si Tenda. Yes. Sige, go. May nagpamangkot isa ako nga, kuno naglain naman ng hair color ko. Wala naglain ng hair color ko, natabo lang ang blonde or sa kilid. Ara sa gyapon. Nagpamungos ko bigla. Oo na. Amo mang gyapon amo na siya gyapon. Sa kigin brush up ko siya, that's why nga nagwa siyang Nagwa ang imo nga agtang. muna. Kalaka ba? Ang agta, kung makita nyo mga action, may bukol, amo ginada kay mga stored knowledge na da. Mo, ano kanan ko mo be, nang try ka mo be nga may bangs ka mo?
Do brats ko eh. Brats nga, kita mo ng Barbie, na, manika na wala nga. Hindi, basi do si Kwan kayo do si Dora the Explorer. Amo na. Hindi ba si Dora may bangs na? Tama ka na. Basta ikaw si Boots. Jocelyn Arcevita Olac, kay Benny Barredo. Tamyaw lang family Giulige sa Hinigaran kag family Barredo sa EB Magalona. Watching from Hong Kong. Sa kaimigo naton Edwin Pantaras. Hindi ba lang ni siya ng Tito tito ko mo na? Kung maganda Diba? sila ko to tito, yan siguro si Edwin na no? Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Good morning, man. Kay Rayjan Tan Villalon. Nagagwapa, naging ko si Mami Eds. Buyag. Wala ka ni Balaloy Tod, no? Mas beautifuler kasubong compared sa mga... sa mga previous years. Sa mga previous years lang. Hindi mga previous days. Kido ka, ano gud siya. Especially during those days, wala nga nag-tumbling at nabla ka, dumdum ka. Hindi na ma-share. Move on din tayo. I-share tabi silang picture mo ito nga ano ganyan panawag na? Nag-acrobat. Hindi painto. Sige. Standby sa aton nga mga dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, ginbulgar sa intelligence agencies ng South Korea ang pagtuyo sa North Korea nga i-hack ang systems ng South Korean companies nga nagadevelop sang COVID-19 vaccines. Sunod kay Ha Tae-kyung, miyembro sang Parliamentary Intelligence Committee, pagkatapos gin-briefing sa National Intelligence Service, ang ahensya wala gin detalye kung pila kag kung ano nga drug makers ang gin-target apang ginpasiguro nga wala sang naapektuhan sa nasambit nga hacking attempts. Ang revelasyon nagwa matapos ginpahayag sang Microsoft nga ang mga hackers nagatrabaho sa Russian kag North Korean governments ang nagtuyo nga sudlon ang network sa 7 ka pharmaceutical companies kag vaccine researchers sa Canada, France, India, South Korea kag United States. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, mas nagnubo pa ang presyo sang baklanay sang humay diri sa Pilipinas. Gikan sa 19 pesos kag 18 centimos kada kilo sa tumbulan sang Mayo, naghimo na lang ini nga 15 pesos kag 36 centimos umpisa sa bulan sa Oktubre. Apang suno kay Department of Agriculture spokesperson Noel Reyes, ang nasambit nga presyo ang ginabase sa Law of Demand and Supply. Naibaluan nga sa Bulacan, Zamboanga City kag Bukidnon, naglambot na lang sa 11 pesos kada kilo ang baklanay sa humay, samtang 11.78 naman sa Cavite kag Negros Occidental. Sa probinsya sa Palawan, Nueva Ecija, Southern Leyte kag Zamboanga, Sibugay, naglambot naman sa 20 to 21 pesos ang kilo sang humay. Suno kay Reyes, ila gina inganyo ang mga manghuma nga ibaligya ila mo humay sa National Food Authority, apang ang NFA ang makabakalang sang 33,775 kasako sang humay sa kada adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 14 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 98 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, after 9 years nga mag-nobyohanay kag mag-nobyohanay, ginanunsyo ni Jong Hilario nga nagabusong na ang iya siniya longtime partner nga si Maya Leveste Azores. Busong na? Oo, ti ano? Labot Pero na- ti kay Davo Action Boy, nagapamangkot. Yan, Kasi announce kun, damo pala nagapamangkot kung si Jong ya may girlfriend or ano kay Sino do. na sila nga pamangkot na? Ikaw isa ka na daw lang namangkot ka pala ginano kay ka. Ginanunsyo Action Boy sa mag-partner sa tag sa nila ka mga media accounts ang iningan manami nga balita. Gin-share ni Jong sa iya Instagram ang picture nga ginakapyutan ang baby bump ni Azores kag may caption nga thank you Lord. Si Jong kag Azores ang magnobyohanay sa sulod na sang anong katuig. Hindi ko anay sila ni Vice ganda na. Ala, ito yung kay Vice ya. Balita sa sports,
Daog sa Game 5 ang talk and text sa ila semifinal series battle sa Phoenix LPG Fuel Masters sa score nga 91-81. Si Ray Parks sang TNT ang may 26 puntos, napulo ka rebounds kag 6 ka assist. Sanday Matthew Wright kag Jason Perkins ang may gintingog nga 24 puntos. Kag ginpangunahan naman ni Calvin Abueva ang nakakuha sang 23 puntos. Sa piya ka bahin, daog naman ang Barangay Ginebra batok sa Meralco Bolts sa score nga 83-80. Nakakuha si Scotty Thompson sang 20 puntos kag 14 puntos naman kay LA Tenorio. Naimuluan ang Ginebra nakabalik sa All Filipino Finals magkaligad sang 13 ka tuig. Ang Game 1 sang Best of 7 Finals ng PBA ang magasugod sa Nobyembre 29, las 6 sa gabi. Balita Espesyal! Yes, yes, yes! Yes, Okay. yes, yes! Sabado sa mga, no? Yes, it's Saturday. Saturday, no? Kung gusto mo biyernes, di just a biyernes. Kung gusto mo. Hindi na. Mga Sabado na ta para pagkaga. Domingo, bla. Oo. Hindi sa maglaktaw pa. Lapit na lang election, boy. Lapit It's 27 days to go before Christmas, mga ka-action. Kag 34 days to go para matapos na ng 2020. Oo, hindi ta na pagbalikan, Hindi ha? tayo balikan ng Lihog lang. 2020. Ate. Sige. Happy birthday, Anay, kay Roswell Verba. Alin kay Leo Reyes kag kay Ella, no? Happy birthday, Roswell. Happy birthday, kag-action boy. Kumusta ang kaugahan tada? Oh, mayo tani may mga kaagahan ba. Ang ano gali action boy ha, ang may greet lang ko danay. Kadali lang gid ni kay nalipat nagsunggod sila liga dura sila nag-greet. Rose Cabrera and family sa Barangay Canroma, Pontevedra. Ha, may hapon na iya ha. Kag Jella family, Hela family I mean, sang Barangay Cambao, kag Prudente family, sang Barangay Nanunga, all of Hinigaran, kag syempre mga taga Purok Paghidait dira sa Barangay Tangob. Thank you so much. Yes, good morning. No? Kay Juan Morales, good morning man. Kay Eden Oximer, ari na siya. Ginag-greet ako ng friend niya. Happy birthday. Ha? Naglibog ulo ko na kay Eden, no? Paki-greet friend ko, Eden Oximer, happy birthday. Siya man ang pag-greet, siya man ang greet. Friend Siya naman man- si Eden. Oo, friend naman. Sige, okay. Anyway, sa aton balita espesyal. Yes, i-continue action boy ang naistoryata to balaligan, mga tradisyon kagawi sa nagkalain-lain nga kultura sa iban nga pungsod. Correct, Kahit di mag-travel ikaw, dapat may tun-an mo na action boy para hindi ikaw mahuyan. Okay? Hindi ka matingala. Oo. Hindi ka makibot bala. Oo, ay. Maya mo na tigalin. Mga makibot ka bala daw pa tsura mo daw gintampa ka bala ka gin panilagan. Kita kasang tao nga tampa mo ka panilagan. Ano man? Paano man? Okay ta kasang tao nga gin gapanguyab nga wala maulian. Halakalain. Halakalain mo naman. Nang nanguyab sa blaw sa maulian. Nalakjo. Okay. Ay, hambal galing ni Eden, si Josie, kung galing may birthday. Happy birthday, Josie. Sige. Okay. Juanito Nesia, good morning man. Si Josie galing may birthday. Oo. Sige. Ta. Sige, if na siya ni Eden Oximer. Sige, go. Action boy, ang next na dira, ang Japan. Japan. Lamang hindi nakakagakad to sa Japan. Oo. Sana, ano na? Ano? Sa Sakura? Sakura. Oo. Di magkadlok ako no action boy sa Japan. Actually, hindi man lang yun sa Japan, like sa Korea, mo man yun, sa China. Magsulod ka gani sa balay, action boy. Ibili mo Bilhin na yung sapatos. or- Sapatos mo, kay may aragin sila yung pang house nga chinelas. Correct. Oo, di ba? Gina-practice gito yan. Sang una, ya diri sa aton, do pila lang ka, si Mana, magbag-o ganing nga chinelas. Okay, pambala, sa sulod balay lang ha? Oo. Tapos, ang ending, kung gadali ka to may manugtaho sa gwa, lagan ka, ang suksok mo chinilas. Nga pambalay, amo man to ipagwa mo. Oo, so cancel. Wala siya hindi siya mag-carry over. So, inang pagbilin sa imo nga, ano ganit na, ng shoes. Oo. Bilin, te parang ano na, parang siyempre, kuhan man ang cleanliness. Oo, amo na di ang action boy, actually, point nila. Nga, sigurohon nga, separate ya bala ang Pambalay? hiko sa Sa gwa. gwa, hindi magsulod sa balay. Okay. That's why. Kung may aran na sila paligo, nga isa lang kala paligo. Daw public bath dan lang, isa lang ka pala Oo, liguan. di ba? May mga sauna na tawagan nila, sauna. Ang next direction boy, kadto kita sa Thailand. Oo, sa mga babae naman action boy. Deka, balik ko to pala sa bilin ang sapatos sa gwa, tapos may ara sa chinila sa paggamit sa imo. This Pilipinas, budlay na.
Kaya sabihin mo, pato mo sagwa, pagbalik mo, wala na. Sakto ang interaction boy. Pagbalik. Pabalik mo, hindi na naman. Basta it's either gikuha or gitangab na sang ido. No, Kaya mo nakabongga. na Pilipinas. Kaya, bilin mo din sinilas mo, patos mo sagwa. Pagbalik mo yan, dula na nasa yan. Oo. Dalo, interaction boy, yung mga joke na malakis ahaw, nga mabalaan mo kung ara ka sa Manila. Ay, di ba may relo Relo ka, ka? Di gusto mo ma-feel ang hangin, ibutang mo sa gwa sang jeep. So, pagbalik mo sa imo, wala na relo. Oo. Di Bilidada ba, na yung grabe mga mga snatcher Pinoy, yan. no? Oo. Amak mo rilo, makakas mo, hindi ka kabatsyag. Gani, grabe Kaya dyan. bilidad. Grabe. Iba talaga. It's more fun in the Philippines. Pero kadto kita sa Thailand. Bangod sa mga ang babayi ko nga Thai action boy. Sa ilang nga principal gid bala. Hindi dapat pag hikapon or kapyutan. Tandugon. Oo, hindi sila pagtandugon. Kung wala sang ilang syempre consent. Wala sila nagapahanugot. Dahil pwede kang tandog. Pwede ka makuhit. Pwede ka makuhit. Hindi makuhit. Kuhit Hindi lang. na ko na pwede, action boy. Same man to dito sa may Saudi, mga Riyadh, action boy. Kay may tito, ko to mo, nang magstoryahanay ako no, kung hindi mag-asawa, kung magstoryahanay, ang laki kag bayi nga hindi kasado, gatalik danay. Kaya muna. hindi Sa pwede. dina? Sa Saudi. Sa Saudi? Oo, hindi pwede, action boy. That's why, nga kung may friend to siya nga tabuon sa Saudi, hindi sila asawahay mo, gatalik danay sila istorya. Kaya hindi pwede nga Mate, musta ka daw. tapos ang hindi lang, inagling ka sabat sa likod mo. Kaya mo na saya. Amang pamangkot ko gani, paano nila balaan nga sa waham dia? Nagadala sila ko ng marriage certificate. Grabe no, do dala pa sa ila yung So, kung mag-asawa ka mo, dapat bitbiton nyo ganyan nga marriage certificate. Yes, Para di kung ba? istorya ka mo katubangay, dakpon ka mo, hindi mo may marriage certificate, hindi mo asawa kami. Okay. Kag may ara to action boy sa Saudi nga hindi ka kasulod sa mga pangbabayi nga kwan nga CR? store. CR. CR lang ha? Given na iyan. Sa mga store nga pambabayi, action boy. Oo. May mga pambabae, hindi nga Oo, storya. like mga bags, mga perfume. Hindi ka makakanto. Hindi, ang lalaki, hindi makasulod sa babae itong na kabaligya, store. mga bra, mga Oo, panties, hindi ka tayo makasulod. Hindi, cancel. Hindi Di siya kay, pwede. ti ang mga LGBT, kay mabakal panty. Do, kabudlayan to sila guro. Ma-order lang sila online. Hindi sila kasulod to? Hindi sila pwede kasi. Munati, ano lang, o sila panty. Di, pwede lang mo na butangan. Ang brief nila butangan, pantin eh. Oh. So easy. Don't make your life complicated. Ang next direction, boy, sa India naman kita India. makato. Oh. Ang, ano ko na action, boy, do, laway na ako nga forms ng greeting ang mag-shake hands. Sa ilaya. Sa ila. Ti anong ila greetings siya? Wala din nakabutang, no? Kung paano. Pero, dapat hindi ko, no, especially sa mga babayi. Hindi ka pangumusta sa mga babae. Hindi pwede. So, hindi to pwede hindi mga to pwede- politiko. Mga politiko sa Pilipinas, hindi to pwede. Oo, hindi Kaya to hindi pwede pwede. ka pangumusta. Oo. Ang ano lang election boy, amo lang na ilaya na mashte. Okay. Amo lang na Sa ilaya. heart. Oo. Oo. Pagbati sa India, amo lang ako, no. Ang ilang nga palad, ginabutang sa Heart. dibdib. Dibdib. Na Sa ila dibdib. Oo. Hindi sa dibdib, sang... Sang sa dibdib. Doko ka, bato rin go. Na mashte. Sa aton nabla sa, ano ganina, sa flag racing, nabla sa mga flag ceremony. Bla. Ilagay ang kanang kamay Ilagay ang kamay sa kaliwang dibdib. ng katabi. Katabi. Tingala, sigurado niya man. Ano niya nga niya? Tili mo ilagay ang kamay sa kaliwang dibdib. Huwag ka manang ba kung di nga kaliwang dibdib. Diba, So, no? dapat tatagot, ilagay ang kamay Sa iyong. sa iyong kaliwang dibdib. True! Amo na Hindi dapat, na- no? hindi yan. Natakano sa flag ceremony, amo na mo, ilagay ang kanang kamay sa kabilang dibdib. Sa kabilang dibdib. Ano naman? Grabe, no? Pero Tiasyon Boy, amo na Sa ilagay ila ang mo greetings. na. Tapos minatanaw ako bala nga movie na lipat ko kung ano to nga greetings nila, nga gaki sa lips si Action Boy, mag-greet. Indian man? Hindi nalipat ko kung ano At to. isa ko na i-research yan ko lang. sa lips. Sa Diba? France siguro I hindi. don't know kung ga-exist na. Kaysa movie ko to natanaw. Hindi sa France? I-search ta. Sa Pero France, sa pwede mo na sa Italy, hindi. Grabe, no? Iba, Pero ganun, adlaw ganun. galing mang greet ka na. Sa Italy, ba yung ilayaga kiss gidya? Or beso, or kiss. Kiss gina yan. Kiss Ang gina kwan pa yan. na yan ang both cheeks na saya. Wow. Mag-kiss sila. Bisan laki. Hindi bala mo na to sila. oo. Bisan lalaki, hindi bala kiss gina yan sa piyak na guya. Gina, tamsak para yan. Grabe ba? Mag-kiss na yung mama. Kalain. Okay, ang next section, boy.
magbabay sila kuno sa Indian man gyapon. Kita ba magbabay mo? Na. Bye-bye. Ila ko na action boy mo na alsahon ang palad, kag i-wave lang ang fingers lang. Ang mga daliri lang. Okay. Kaya mo ako nung to connection boy, wala man nakabutang ko ano gid. Amo lang na sa mga babae na, sa mga lalaki action boy nga Indian magbabay amo lang na. Bye. Simple. Bye. Sa mga Kita babae. Kita wala ta kabalong ginatawag ta, gining na babay. Kita daw kuring tabla sa Sa jeep. Sa jeep. ang kuring sa mga ligyaan talaga. Kaya ang babay, action boy, it's either babay or babay. Ang wala no. Tinglain. Do, wala. Isang definite gid nga kung paano nga gesture. Ang next direction boy, sa India man kuno, gyapon. Damong India ko na. Oo, damo sila galio. Hindi dapat ano sa itong kindat? Pangilay. Oo, hindi dapat magkindat sa mga babae. Hindi na pwede. Oo, galing mo lang nabutang ko nga. Tika may ara na yung basta may diferensya na sa kadaan niya sa iya mataya. May ara na yung kamawa na. Di paano na to, no? Labang sa Dala priso ka eh. health certificate eh. Labang sa priso eh. Dala ka sa health certificate indicating a mannerism na... Kau, dako. Ano siya? Niya ka pangilan. Nauna. Sira mo na nidaan niya. Hindi sila ka... Actually, hindi sila Tagalog. Ilonggo. Tiyan mo na eh. Taga makulog nito. Hangin ako. Di ba naman yan? Taga makulog tong hindakop gali. Kaya mo nang mataya gali daw ka may problema siya Nasa gali. mga... May mannerism sa mata. Hindi ka mo pa India, ha? Kaya hindi ka mo man... Diba si Bala mo budlay itong embassy sa inyo, Balahaw? Ang lahat ito pag nakop siya. Sira mo na nga daan, kita ka makulod siya mo. Niya mo na nga daan niya, sir. Wala ka chindi siyang nadakop. Hindi pa mangkos niya. Unsa? Taga Cebu ka nadakop. Taga Cebu ka nadakop siya. Taga Cebu nga Indian. Niya unsa? Ano? Dito pa sila nagpanay sa India. Ayambot. Kada mo, isa na bala, action boy. Ang next direction boy, di ba sa ato niya kalabanan nga, uy, mate, hindi na pwede mag-snap sang finger sa ila action boy para kuhaon kuno ang attention sang tawo. Kay, butsilingon butsilingon sa ila kuno ginahangkat. Pungulay dayon. Sa ato yun naman tawag ido, yung ginahangkat mo ido. Nangkat ang ido. Wrong. Pero amo na sa ila action boy. Ang next direction boy, diri naman tapos ng India. So, makadto ta sa Vietnam. Yung isa man sa namin kadtuan. Oo. Ang nakakadto ka na to, Action Why Boy? pa, of course. Of course, wala pa. Baka very positive lang yan, pero of course, wala pa. Nakakadto ka na to sa Vietnam? Of course, wala pa. Wala pa. Mga Vietnamese connection boy, kung naga-istorya, wala sila nagatulokay sa mata. Ang mga Vietnamese? Oo. Hindi sila katulog. So, mamang ko to teacher mo, okay, give your answer. Nga mo na. 1 plus 1. Amot sila, kay hindi ko no, dahil mahuyaon ko no, mahuyaon? Mahuluyaon. Mahuluyaon si Action Boy. Na hindi sa ato, dito mga hulahuya yung inadalawa. Kag wala sila nagatulok sa mata, mag-istorya sa mas mataas ang ranggo sa ila. So mag-istorya ka sa presidente, kung patawag ka, ambot press, Diri sa ato niya, bastos naman Action Boy, di ba? Sa Pinas. Amang ko gani sa ilo mo, tulok sakon! Tulok sakon! Tulok kong istorya. Oo. Tulok ka kung istorya ka. Mayo kang Balong kadra mo makita kigaw sa yung mata kung isa kung sincere siya. Yes. Sa Eyes are the window to your soul. Oh. Grabe naman. Makita mo nga kon nga na. Window mo lang na. Window laman. Kung maggawa, kung soul mo tayo makita ko, kay window mo lang Yung window, ito yung bagay pa tayo, tanaw. Grabe, Action Boy. Lain-lain ito ang mga culture naton. Yes. Amo nagaliya, wais lang mag-istorya sila. So hindi ka gali matingala sa mga Vietnamese people kung masugata mo nga mag-istorya, hindi magtulok sa imo. Oo. Amo na to sa ila, Action Boy. Kaya na mahuyaon sila. Oo. Kag sa Vietnam ang gyapon ha.
may ara sila Action Boy mga ginadumilian sa pang-adlaw-adlaw lang nga to ka normal conversation. Hindi pwede nga dayawon ang isa ka lapsag Action Boy. Cute. Bangod kay basi kuno ang malain nga espiritu magpalapit sa iya kag kawaton ang kwan May ara ta sila nga term dire. ng Mausog. usog Kaya basi mausog. or ano pa ginagani ang Patayawan. yanggaw. Yanggaw. Sa iya, kuha na iya, yanggaw na sa aswang. Kuha mausog o natuyawan. Na, hindi mo ko na pagmunohon. Ay, cute sa inyo. Muna sa atin, sa atin, mo na. Makabati ko ng mga espiritu. Makabati mga espiritu, sunsudlan ng, ano po, di Minsindiano. Ay, cute to. May mga pero balad ta subong may mga amo sila galing nga pagpati. Kita mo muna, may usog kag may tuyaw. Oo, nan. Nya pa Ano na galing inalawayan? Amo na sa usog, ang pusod. Tingnan pusod gidaw. Ambo daw, ko Di pwede. kabalo. Laway bi ako nga ano bi nga. Ang balitor ko na mabuyagan ka bla, mabuyagan. Oo, nan, mabuyagan. Purya usog. Oo, ginama na puryoso. Or buyag. Buyag, na. Magsinig Ano lang siya nga. dapat? Siya kagwapa kay Action Eden, Buyag. Punto. Buyag. Wala ko di Nan. Ate, sige. Ang next direction boy, kung magsulod kuno sa trabaho o kung sa negosyo, likawan nga makakita sang babayi connection boy. Yeah. So pagsulod mo dapat hindi ka makasugata bayi kuno. Kay kung gusto mo kuno makasulod ang dragon sa imo sini nga Dragon. Hindi lain nga liyo next. Kung hindi sa lain nga nabasa, lain nga sentence na nabasa ko. Kay pagkagwa kuno action boy, pag sulod mo sa trabaho o negosyo, una mo nakita ang babayi, mabalik kuno ang mga ginalikawan mo ng mga past bala. Anong labot sa babayi? Ano yung labot namo niya sa mga past ni man? Amo nang ito kadimalas gusto mo. Ano man? May ara na gani sa Grabe katao. ka ouch. May isa gani na katao nga niya, bawo ikaw bala dai, yang nobya abi niya dai. Sang una sang aksidente ko ara kagidya, no. Sang nagmasakit ko ara kagidya. Niya sang migado ko, ay magkubuya ara kagidya pun sa kitupad ko. Niya ti ano. Halina bala. Palayo na yung kadimalas mo. Nabi palayo eh. Abi dyan palayo. Man, kaya dapat dimalas kasi mo. Kilain, no? Amo na yaman. Halain, grabe ka mo sa mga girls. Pero ang bali na. Yamak mo. Tiyak to man ang yaman. Niya sa pag-aksidente ko, ara ka. Sang masakit ko, ara ka man. Sang namigado ko, ara ka man. Ngayon palayo-layo. Man, kaya ko dimalas kasi mo. Kalain, no? Pero may ara naman niya contradicting ang mga quotes direction boy bala nga. Every For success every ko no sa success of a man, there's a woman behind. amoy action boy. Kag ang sa chess, na bala ginawat sa chess bala nga, ang sacrifices ang queen para lang mo-protectionan ang iyang nga king. Muna. Tibet niya! Nag-sacrifice ang queen para mamati ang king. Kalain. Okay, lastly, action boy. Amo ni Blang ba ko ginamay mga dragon to ya. Kaya ang mga sa Vietnam gal action boy nagabutangan sila sang mirror sa gwa sang ilabalay para magsulod kuno ang dragon sa ilabalay. Kay kabalo naman kita sa mga Vietnamese medyo Chinese sila diba? Ang ginapatihan nila action boy is dragon gid grabe gid ka mga kapangyari, kalaki. Ang di ba kalaki gid action boy. That's why pati pasudlo nila sa ilabalay. May isa pagid ko nga sa kwan nga yasang Japanese bala nga mga kwan. Kundi kita nga mapinamig lang ako. Kita ka sa mga Japanese, kung mas lang ako, kumangkot ka blang ako, natudlo mo yung muklingon ako. Ang Japanese mas lang ako ya, me. Sila tudlo yun, sila. Me? Panilagi lang mga pon. Oh, no? Me. Naman na sila sa ilong sila katudlo. Buta. Han, ano gani ang ano man? Han na ang nose mo. Naman na sila tudlo sa ilang kuglingon, di ba? Na sa ilong sila ya. Sige. Tingko wala ko ilong before sa ako. Hindi ko pwede ka pa Japan. Inyo ginamatiyan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Sabado, Nobyembre 28, 2 days to go before December. Dali na lang matapos ang tuig, ano? So happy weekend everyone. Standby na kita sa Action Hotline upod kay Action Art Tayhupon.
Ang inyo naman din nga news team. Action, Eden Abos. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.